refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pagibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, magamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, Balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Bas Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Oh! Anong siling mo? Ha, Darin? Break na ta? Oo, Ila.
May sala ba na ako nga nahimo? Nga hindi ka na sa akon, Darin? 3 ka tuig na kita maglubyo, Ella. Pero wala gid ko kabatyag thrill sa aton relasyon nga duha. Boring na. Permi wala ko ginapayunan. Kabalo ko sa mga kakulangan ko sa imo bilang nobyo mo. Pero permi mo lang ko ginapatawad. Para lang nga wala kita sa ngawayan. Tama ka, flat sa nga aton relasyon. Darin? Dili na lang kita kuto. Tani, magkakita ka sang nobyo nga mas labaw ang pagpalangga niya sa imo sang sa akon. Darin? Kas, hindi gyud kamo guro ni Darin para sa isa kag isa. Kas, abi ko anay kung mapaayon ako permi. Kung mapatawad ako permi. Kung hangpon ko siya permi. Makapaayo ini sa amon nga relasyon ni duha, Kas. Buring pagali ang gwa. Kay wala kami nag-aaway o kung nagalalisay nga duha. Ay, nagapangita siya sang thrill. Mabay siya Kakuntani, hindi lang niya paghinulsulan ang pagtalikod niya sa imo. Kas, hindi lang ko anay magsulod sa klase Mapauli ko anay. Sige. Kung luyag mo nga maghibi, hindi pagpungging kaugalingon mo. Para magmagan ang pamatyag mo. Ba, Ella? Buhi mo na? Temprano ka pa nakapauli Ma, hindi mayong pamatsyag ko, ma. Mapahuway ko anay sa kwarto ko. Ay, sige. Ba? Ma? May lagot ka sa butkon mo, Ginsakit ka naman bala ni Papa? Naakigid siya. Kay ang tanan niya sigarilyo nga gintago niya sa akon. Nakitaan ko, kagin panghaboy sa basurahan. Sa kainit niya, napadapatan niya ako. Ay, ma. Kung luyag ni Papa nga magsigarilyo bisan ginapauntat na siya sang doktor niya, pabay-i siya. Magmasakit naman siya liwat, iyan na problema. Ella? Kakapoy magpaayon. Pero ginpalaba ko gid ang akon pasensya para kay Darren. Tapos, amo pa niyang ibalos niya sa akon. Break up lang dayon. Kasakit. Tuman kasakit. Kasakit ba tiyagon? Nasa piyak sang kaayo ko sa iyo? Ako pa ang nagwa nga may diferensya? Hindi na ako magnobyo paliwan. Hindi na. Marites, din ang polo shirt ko. Adlaw na Ari na. Ginplansya ko pa, kitama ka ukot. maukot mo na gyapon sa biyahe ko. Ay,
Dawala ka na karon asawa nga nagalakat ka sa obra, ukot ang ginasuksok mo. Wala kaso na. Hay, para na ma. Nabuhi na ng obra mo. Hindi mo na kinahanglan nga mamlansya sa mga bayo ni Papa panglakat kag pang-obra. Pakapoy-kapoy lang na. Ba, Ella? Eh, ano ba nang natabo sa imo? Ella, may problema ka bala? Daw nakabayad naman kita sa tuition mo? Wala pa ah. Nalingan lang ko abi mamati sang lalisay ninyo nga duha permi. Nanamian gid kamo yang nga nagaaway kamo nga duha permi. Nga ah. Boring man bala para sa inyo ang kalinong? Ella? Ella? What? Ginhambal mo na sa ila ni Tito kag tita? Kas, baylo to bala parents. Bisan isa lang kasi mana ah. Para mabalaan mo kung nga nagasubong ako sini. Mayo sila yan ni Tito kag ni Tita. Mga pasensyoso kag pasensyosa. Ay, hindi ko kabalo kung anong ihambal ko, Kas. Si Papa mo kag si Papa ko, bisan mag-utod sila, lain-lain gidyang ilang nga batasan. Pero, ang importante, mayuhay tiya nga magpakaisa. Wala ko pa nasugid sa ilakas. Nag-break ka na ko ni Darren. Wala magiguro na ubos ang luha mo sang hibi ay. Abi mo kung anong makita ko sa imo, bitter kag cold ka na. Vivian? Jesus Kas, hindi ina manami, no? Ay, gali. May napinsaran akong himuon. Makapaayo ini sa imo. Gani mag-upod ka sa akon. Kusugin man ang hambal sa mga friends ko. Kasubugin man sang ending sang movie nga gintanaw ta. Kinanglan gid yang mapatay ang bida yaman. Hindi pa ko yung get over. Abi mo, Kas. Nasadyahan ko nga nasubuan magtulog sa imo. Igpahibi ta naman kaliwat. Okay lang ah. Movie man lang na ah. Malimtan ko man lang ng istorya sa dalayon. Dabuang tangaduha, no? Mahibi, makadlaw. Magpakaisa kita tuod, ah. Kadugay man tuya kay Vivian man. Nag-CR lang siya. Wala pa siya makabalik. Miss, excuse me. May nagapungko na sa tupad mo sa benso? Ah? Kuan. May ara. Galing nag-CR siya. Ah, gali. Wala pa man siya. Pwede ko na nakapungko, oh. Kayuhon ko lang ang shoelace ko. Kaya nahubad. Sure. Wala sang problema ah. Thank you. Napungko na ko, ha? Bah. Kahumot sa iya. Kagdaw bago lang siya nakatapos sa pagpaligo. Kahipid siya magigot sa iya shoelace. Oh, okay na. Thank you, gid sa pagpapungko mo sa akin sa makadali, miss, ha? Welcome. Sige. Mabiling ko na ikaw. Oh my gosh! Ay, Kas, sino tong guy? Ginsundan mo gid siya sang imo panulok ba? Ha? Hindi ko tuyo kilala. Nagpungko lang siya sa tupad ko. Kaya nagtayo siya sang shoelace sang iya sapatos. Tapos naglakat man siya dayon. Pagkatapos niya. Tuod?
Hindi mo to kilala? Kas, bagay bala ka mga duha. Nagablush ka, oh. Buang kagid balakas. Dayon mo ya ka panunlog. Bago ko lang to siya nakita diri sa campus, no? Damay something ka mga duha nga na-feel ko, ah. Ay, tama na na. Malakat na ta. Puli na ta. Base siya ang bulos ni Darren sa love life mo? Vivian? Baw, puno ang library ba? Kadamo sa nagatinuon diri kay exam na buwas. Dola na ko sang mapungkuan. Magwa na lang ko ti Miss? Miss? Ba? May nagtawag sa akon. Do ka pamilyar sa akon. Ba? Nagtindog siya. Kag nagpalapit siya diri sa akon. Hi, Miss. Sigurado ko nga nagapangita ka sa mapungkuan mo. Sa tupad ko may bakante to. Ang ginalinan sa amigo ko. Pwede ka dito? Amo bala? Ati, sige Dito ako mapungko. Salamat. What? Nagtuon lang ka mga duha? Wala gi ka mo nagpakilala sa isa kag isa? Weird, ha? Sa tulunan ang focus namon nga duwa kas. Pero nasiplatan kong ID niya. Mark ang ngalan niya. Good start, Day. Dason gani nga encounter ninyo nga duha? Abi, magpakilala ka. Kanugos ang opportunity, no? Kas, anong natabo? Nga daw nagahugpong mga estudyante diri subonghaw? Ay, may bad news, Abi, Kas. Wala kaya nakabalita? Bad news? Wala ako nakabukad sa cellphone ko. May ano haw? May isa ka estudyante diri nga na-disgrasya sa iyang motor kagabi. Nabungguan siya sa isa ka SUV. Wala siya nakasalbar. Oh my gosh! Kaluoy man sa iya. Sinong estudyante, Kas? Ay, i-check na sa social media, Kas, Dong Mark balang ngalan niya mo. Mark? Check ko abing cellphone ko. Si Mark? Kas, okay ka lang? Okay lang ko, Kas. Kung wala pa siya ginbalita nga nagtaliwan, wala ko pa nakilalaan ang iya full name sang crush ko. Nasubuan gid ko, Kas, ka-friendly sa iya nga klase sang tao. Kanugon, nga temprano pa siya nga natula. Kas, nagatulong imo mga duha. Hindi ko lang mapunggan ang kaugalingan ko, Kas. Aring panyo ko. Sa liwat, ha? Hindi pagpunggi ang imo mga luha. Ay, ambot, Tamaan ko bala kay malipaton niya mo. Sorry gida. Pahulaton ta naman ka. Kanalimtan ko naman ang charger sa cellphone ko sa among classroom. Ay, kabay tani nga to lang to. Okay lang, Kas.
Dali lang ko maulat-liwat sa imo Madali lang ko ha. Dasigon ko lang Nadumduman ko naman ang first meeting namo ni Mark sa bench mo ini. Ay, duking ko si ang heart ko. Basi ba na kung matulo naman ang luha ko? Ipiyong ko na lang ang mga mata ko Samtang nagahulat kay Vivian. Kanami sang dapyas ang hangin diri sa area nga ini. Ba? May napanaymahuan ako nga pamilyar nga scent. Pahumot ni Mark. Ay, maglatong ko nga kung mga mata. Wala man sa may naglabay sa atubang ko. Dahil sa ginapungkuan ko. Pero sa diin nagali ng kahumot nga nasagap sang ilong ko. Mark? Naglabay ka ba na diri? Kas, kadalom naman sa ginapamensar mo, haw? Sino sa ila nga duha? Sino sa ila nga duha? Si Darren o kon si Mark? Sila nga duha, Kas. Nangin kabahin sila sa ngakon kabuhi. Kag hindi ko kit sila malintan pareho, Kas. Kas, may isugid ako sa imo. Hindi ka lang magpakulba, ha? Kabalo ka man magbasa. Kung nagalahog ako o kung seryoso ako, hindi bala? Ano ba lang isugid mo sa akon, Kas? Daw ginapakulbaan mo man ko ba? Kaina bala? Sang ginbayaan ta ka sa bench, kay maging kuha ko? May nakita ako sa nagapabalik ako sa imo. Ay, Kas, nakita ko si Mark. Nagapungko siya sa tupad mo. Nagtulog lang siya sa imo. Kag nadula siya dayon. Ano? Kunamo? Syagid man ang napanimahuan ko? Napanimahuan mo siya? Oo, Kas. Sa makadali lang. Amo pala? Ay, Kas, sa banta ko. Nagpaalam na sa imong crush mo. Dugin ko naman ang heart ko ba? Amon aguro nga wala ka mo sang proper introduction niya duha. Tugod malabay lang siya sa kabuhi mo. Siguro. Kag siguro, kung nagkilalahigid man kami nga duha. Kag sang nadula siya. Mas madalo mang sakit nga batyagon ko, Kas. Tani, sa ako na lang siya nagpakita ba? Ay, Tani, hindi lang kusi sa heart ang batyagon mo. Ay, Kas, damo ka pa sa makilala ng mga lalaki. Focus ang taanay sa aton pagtuon, Study now, love life later. Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Kung may get together, ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente.
Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agot hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung maggamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ika-apat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala naganganga-apertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikadua, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang hard-braking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan, gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa hard-braking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagaparidu sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tubtob 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglaba kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba
sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon. Agud hindi magbunlaw sang Mika, tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon kang tagtulamati. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa aton suki sa kahanginan, nga nagapatawag lang sa ngalan Presi. May abyan siya nga tawag na naton kay Briggs. Kag ang kasaysayan sini sa paghigugma, among gusto nga andurawon, paagi sining palatuntunan. Nangin close sila nga mag-abyan halin sang high school, tubtob nga nag-college. Kag bisan hindi sila isa ka eskwelahan, apang padayon ng ila pagkita ay tubtob isa kadlaw sina sa pagsugod gid sa kasaysayan ni Briggs, nga ginpasakop ni Presi, kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bilanggo sa kasing-kasing. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Oh, naano ka? Nga daw hindi naman madrawing ang itsura mo. Nag-away naman kami sa utod ko mo babae. Amo naman galiin na. Kote, wala ka mo nagdumugay? Yutaya na lang gani. Mayroon gani kayo nakapugong pa ako. Ito ka namin naging ganito na. Sige. Kadlaw. Nakadawan ko. Wala Namot lang ko yung simo Ano ayhan kung gindumog mo tong utod mo no? Kay kamaldita bisaya mo. Hindi matudluan. Hindi mahambalan. Ano abigay gin spoil sa nilula mo? Pasensyahin na lang
Hindi na lang pagsupuka para nga wala sang gamo. Init ang ulo ko sa iya. Kung tani tubuan sa sandamo-damo nga punggod, ako nga maglaway siya. Kaya ma-turn off ang tanan niya mga lalaki sa iya. Dumabayi ka bala kung maakig. Ari kadali nang, di na si Agi. Ha? Sino nga, Gi man? Duha man lang kami sang manong mo nga nag-updanay? Sino pa, Abi? Siya Uy, nga ginatawag mo siya nga Agi. Kay kamatso man na sa iya. Kaya ang baba niya nang, sobra pa sa babae kawakalan. Nainit ko sa iya Ginsugid man niya sa akon, nga nag-away kuno ka mga duha. Nga haw, Ay, hindi siya magpasugot nga mag-upod ako sa outing sa mga barkada ko. Sugot gani sila ni mama kag papa. Pungga niya kuya, kundi naglabisay kami amo gali. Siya ya, pag gusto lagaw. Ako ya pungga niya. Sinog siya ya. Nubyuhan na lang bala siya nang, para nga may masaway man sa iya. Kung pangaluyagan niya ako, batonon ko siya para sa imo. Prissy, may pamangkot kung tani ako sa imo. Ano na, Marvin? May nobyo ka na? Ay, wala pa Nga ahaw. Wala ka mo sa relasyon sa lalaki nga upod mo pirmi? Si Brex? Friends lang kami na iya nga duwa. Ha? Maayo kong subong sina Nga ahaw. Oo, silingon. May tsansa pa ako sa imo. Ha? Mangaluyag ka sa akon? Tani, pamasyaran ko ikaw sa inyo Paminsaran ko anay na Marvin Oy, Prissy, gwapo ang gusto nga mamasyar sa imo? Oo. Crush ko na siya sang una mo. Ugaling, may pagka-playboy. Na-turn off ako sa iya. Ay, ambot man gani kung anong nakaon niya nga mga luyag siya sa akon. Hindi ka gid ani magpadala-dala sa iya, ha? Gusto ko na siya nga makilala. Para makita ko man kung harmless siya. Ate, sige Kung makakadto ka sa amon eskwelahan, ipakilala ko siya sa imo.
Si Marvin Galeo Marvin, si Brex. Oh, Meg, kamusta? Okay lang. Abi ko bala, Anay Meg, kung nubyanay ka mo ni Prissy. Amo na nga natahap ko nga magbugno sa iya. Kung makita ko nga nagaupod ka mga duwa. Meg, daw body and soul kami nga duwa sina iya? Oti, Meg, okay lang sa imo nga mamasyara ko kay Prissy. Isa lang pa mangkuta. Kung sa ako niya, wala siyang problema. Diin ka makadto, no? Sa ilan ni Pressy? Do permi ka na nagakadto sa ilahaw. Duda lang ko sa inyo nga duha. Kabalo ka kon nga, Bea? Ginakilatis kong lalaki nga nagapangaluyag sa iya. Oh, nga kinahanglan pa bala nga pati ikaw. Makilatis sa amo nga lalaki. Istorbo ka lang sa ilang nga duha. Or basi nagapangimon ka lang nung. Kung ano-ano man yung ginapaminsan mo. Concern ako yung kay Pressy. Kay basib na kung hampangan na sa sang playboy nga Marvin nga to. Oh, no? Pressy? Nga wala na nagakadto diri si Marvin, how? Ano, ginbasted mo siya? Wala Basi kun ginasayan lang siya sa akon Ginatagan ko na gani siya sang tsansa. Ano abi kay kun ari siya? Ari man si Brix? Dason, duha man lang sila ang nagaatubangay? Sako lang siguro si Marvin O kung hindi gani, may ginapamasyara na nga iban. Okay lang na sakon Wala sang kaso. Mayo kailang magampang sang bowling si Marvin, no? Nga nga kay balaw ka man. Nakaupdanay kami mo. Nagkita gali ka mo? Uti, kamusta na siya? Well, okay man lang siya. Wala mo siya ginpamangkot? Kung nga wala siya nagakadto diri sa balay? Wala. Nga, na-miss mo na siya? Ay, oo, Brix. Amo bala? Masako na sa siguro Mamasyal gina sa liwat sa imo Hindi ba lang nagkakita ay makamo siguro sa eskwelahan? Oo. Pero, wala na niya ako ginasapak. Do ginapawalaan na lang gani niya ako Nagalain ganing buot ko. Pressy?
Nagduda na ako kay Manong ah. Do may ginatago siya sa aton tanan. Ha? Do may sikrito gid siya. Ano nga sikrito? Basta ah. Ginapanilagan ko ang mga hulag niya. Permi siya subong Japorms. Dason, permi siya nagalakat. Do may ginatabo siya. Pero wala siya nagapanugid. Ano sa pagbanta mo, haw? Buligay tabala nga duhanang. Tukibuntang sikrito sa magulang ko. Biya, ato siya mo. Nagsulod sa isa ka snack house. Ay, may tabuon gid siya nang. Kagkabasko gid sang duha-duha ko. May ginabuhat gid si Manong nga hindi amo. Ay, dali. Panilaga naton siya. Hala nang, nakita ko. Lalaki diyang ginatabo ni Manong. Ay, do hindi ni amuhaw. Hinagapala nindo, gidyang balahibo ko ah. Ay, si Meher Biya. Tungod ang lalaki nga kaupod niya subong. Amo ang lalaki nga nagapangaluyag sa akon. Si Marvin. Ano gali ang but silingon? Nga masami sila nga nagagwa nga duha. Payong adlaw, Prissy. Marvin? Ari ka? Ay, anong kinahanglan mo? Luyag ko tani nga makigambal sa imo. Pwede? Pwede, gid. Para mahibalaan ko ang rason. Kung nga daw nagalikaw ka na sa akon. Prissy. Si Brix. Ano si Brix? Hindi ko nang pag-isugid sa imo kung ano siya. Basta, hindi ka lang matingala kung sa pila ka adlaw. Hindi mo na ako makita. Tungod mapalayo ko, Prissy. Ay, Ay, nga ahaw. Wala na bala ako sang bilis sa imo? Ang matuod, naluyag ako sa imo, Prissy. Tapang nakamuklat ako. Nga hindi ko gali dapat tuntuhon ang isig kapareho ko. Kalimti na ako, Prissy. Tungod ang matuod, may babae subong nga nagahulat sa akon. Pagod pakaslan ko. Tungod nagadala na siya sang anak namon nga duha. Oh, Marvin. Nang, si Manong, permi na lang nagapainit. Nagawild na siya sa kwarto niya. Ha? Nga ahaw. Hindi man siya magpanugid sa amon. Nagalalain na gani kami sa iya sa balay. Basi kung mabuligan mo kami nang. Sige. Kadtuan ko siya sa inyo subong, gid. Kinbayaan ako ni Marvin, Prissy. Brix? Anong buhat mo silingon? Wala ka mo na makaibalo.
nga homosexual ako. Uy! Ano? Ikaw? Oo, Presi. Kagpatawara ako, nga ganpapalayo ko nga atensyon ni Marvin sa imo. Kung gusto ko nga manginakon siya. Kag naginakon gid man siya sa malipod nga tiyon. Kabaylo sang tanan niyang ginapangayon niya sa akon. Apagid agaw pa siya sang isa ka babae sa akon. Briggs, wala gid ako maghuna-huna nga amo kasi nga. Apag hindi na lang pagpangitaas si Marvin. Tungod, mas kinahanglan siya sang babae nga ginpabusong niya. Hindi Manginmatay ako, Percy. Manginmatay ako. Hindi ko mabatong yung mahagaw sa sangibon sa ako. Hindi. Manginmatay ako. Manginmatay ako. Hindi ko mabatong yung madulang lalaki. Nga nanging bilanggo sa kasing-kasing ko. Sa sulat si malipot nga panahon. Briggs! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Briggs, agin pasakop ni Presi, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Bilanggo sa kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mongkan. Love someone new someday, Kaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana, agud masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space, sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imo nga home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag maggamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agud ma fully charged.
Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling losses. To 30% ang aton electric bill sa balay ang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari ang mga better practices sagud nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangunin ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka ng screensaver sa imong computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts ganing mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakaibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, maganubo ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space agud hindi ini maayawan sa pagpamalas ang bayo. Kung mainit ang panahon, ihanger na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo.
Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente. Kabombo! Ikumbay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Ischedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pag-ibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga may sanga sa Dalan Guangco, Aldeguer, Terminal Market, SM City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo sang Hot Panawagan! 45 minutos na kaligada sa atak ng alas 10 ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sang itom nga backpack nga nagaunod sa nga tatlo ka external hard drive, headphones, wallet kag cellphone. Ina siya ginapanagiyahan ni Frederica John Villanueva sang Zone 2, Barangay Anilaw, Pavia, Iloilo. Nadula sang Abril 24 diri sa Bias Aquino Drive sa siyudad sang Bacolod. Sa sinuman nga nakakita palug lang turnover diri sa Bomba Radio Bacolod o kung mag-contact kay Frederica John Villanueva sa cellphone number 0951-426-0336 0951-426-0336 ang nagapanawagan na Frederica John Villanueva.
Ginapanawagan na si Conrado Sortida ang plaka sa imong motorsiklo gin-turn over diri sa Bomba Radio Bacolod paluglang claim sa tion sang office hours. Sa liwata kay Conrado Sortida ang plaka sa imong motorsiklo ari diri gin-turn over sa Bombo Radio Bacolod. Ginapanawagan na Sanday Nelson Petsa kag John Robert Amore diri sa syudad sang Bacolod palugmag kadto gilayon sa Public Attorney's Office sa Hall of Justice sang Bacolod ukon manawag sa numero 034-431-3678 034-431-3678 ukon sa 0963-618-0824 0963-618-0824 bagon tama gid ka importante. Kung sino man ang nakabati sini nga panawagan ka nagkakilala Kanday Nelson Petsa kag John Robert Amore paliog lang pahibalo sa ila o kon sa ilang mga paryente. Ang nagpanawagan Attorney Cindy Delphine, Public Attorney 2 sa Public Attorney's Office. Ginapanawagan si Michael Villason sa Hacienda Lourdes, Barangay San Pablo Manapla, Negros Occidental. Palihog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office, Hall of Justice ang Bacolod. Ukon manawag sa numero 034-431-3678 ukon sa 0963-618-0824 bangod tama gid ka importante. Kung sino man ang nakabati sa nga panawagan kag nakakilala kay Michael Villason dira sa Hacienda Lourdes, Barangay San Pablo Manapla, paluglang tahibalo sa iya ukon sa iya nga mga paryente. Ang nagpanawagan Attorney Jennifer Banyas, Public Attorney 1 sa Public Attorney's Office. 49 minutos na kaligad sa tak ng alas 10 sa muyadtong aton nga mga hot panawagan sa sining oras. Sa masunod nga 30 minutos, tugang nga hot panawagan dulong gihapon sa inyo sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga yara na subong sa Plazuela de Iloilo, Diversion Road, Mandurriao, Syudad sang Iloilo. Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala
na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga masugid naming tagapakinig. Nagpapasalamat po kami sa inyong palaging pagsubaybay sa lahat ng mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating tunghayan ang karugtong ng kwento sa Recuerdo ni Laila dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod na kaganapan. The times change, the time Madam, nung pang-umaga sana ako narito, pero hindi ko na tinuloy at baka masalubong ko si Desmond. Ay pagpasensyahan niyo ang pagtrato niya sa inyo. Maaga siyang umalis. Hindi rin kami nagkasabay na umuwi dahil may nagyaya sa kanya. Ay, sa totoo lang, madam, nahihiya sana ako magsabi sa inyo. Tumawag kasi si Emma at kailangan niya ng malaking halaga. At bakit? Anong nangyari sa kanyang pagtatrabaho sa Maynila? Ama Fabian, anong nangyari kay Emma? Laila. Sorry kung nakialam ako sa usapan ninyo ni Mama, Ama Fabian. Walang anuman. Walang masamang nangyari sa kanya. Ay, pero nangangailangan siya ng malaking halaga dahil gusto niya din daw pumunta sa ibang bansa para makatrabaho. Ganun ba? Mabuti at naisipan niyang mangibang bansa at para makatulong sa pang-araw-araw niyo. Magkano ba ang halagang kailangan niya? 20,000 ang sinabi niya. Pero problema, baka masigit pa ang kailangan niya. Pero kahit 10,000 piso ang uutangin ko at gagawa na lang ako ng paraan para sa iba. Baka kailangan niya kaagad ang pera. Sa halip na kawawa kayong maghanap ng karagdagang pera at baka mapahiya ka pa. Ibibigay ko na ang 20,000 na kailangan niyong pera. Maraming salamat, madam. Kakausapin mo muna si Fabian at kukuha ako ng pera, Laila. May panggagamitan ako sa pera. Bukas ulit ako mag-withdraw sa bangko. Laila, talagang napakabait ng nanay mo. Maswerte ka at maganda ang buhay ninyo. Ganyan talagang buhay, Ama Fabian. Kumusta pa lang anak ninyo? Mabuti naman. Nag-aaral sila. Si Boying lang ang huminto sa pag-aaral dahil alam mo na kulang ang perang ginagamit. Ay, sayang. Kung hindi sana ako busy, bibisita ako sa bahay ninyo. Ang bilis mo namang magmaneho, Desmond. Muntik mo na masagasaan yung matandang yun Kung bakit kasi nasa pintuan siya? Parang nakita ko na ang matandang yun. Si Ama Fabian. Magandang gabi sa inyo, Desmond. Hoy! Bakit ka andito, ha? Ikaw matanda.
Talagang tumitingin ka ng pwede mong nakawin, ano, ha? Gusto mo bang makatikim, ha? Ha? Iwan mo na si Desmond, Fabian. Akala ko Sige, nakalayo ka na. Saglit lang at bubuksan pang pintuan. Mama, bakit kasi kayo ang lumabas at nagbukas ng pintuan? Bakit nandito ang matandang yan, ha? Paano kung may nanakawin siya? Pinapakinggan ka ng nobya mo. Hindi ka ba nahihiya, Desmond? Mabuti at nakapasok na tayo dito sa bahay ninyo, Desmond. Paano? Umulan na. Paano ang pag-uwi ko? Ambon lang yan. Baka titigil mamaya. Paano ang matandang yon, Desmond? Ano na ang pangalan nun? Nakita ko na siyang naglalakad. Paano kung nagkasakit dahil naulanan siya? Kumain na ba kayo? Opo, Nana Margarita. Kumain na kami sa restaurant. Ihatid sana ako ni Desmond sa bahay namin, pero sinabi ko sasama ako dito sa bahay ninyo. Ay, mabuti at tumila na ang ulan kanina. Pero ang matandang yon, baka mabasa. Pwede bang matulog ako dito sa inyo kapag lumakas ang ulan? Talaga palang natulog si Charmy dito sa bahay, Mama. Patutulugin namin sana siya sa bakanting kwarto. Pero takot daw siyang nag-iisa. Kaya ayun, nakatulog sila kay Desmond sa kanyang kwarto. Dahil baka madisturbo ka daw kung sa kwarto mo siya matutulog. Mabuti naman at natutulog pa si Charmy, Mama. Pinahiya mo ako kagabi. Napapakinggan pa niya. Kuya. Huwag kang makialam, Layla. Maging mahinahon ka sana sa iyong pananalita, Desmond. Umamin nga kayo, Mama. Pumunta ba si Ama Fabian dito sa bahay kagabi, ha? Ano ang sadya niya, ha? Ang akala ko, ang mama mo o si Desmond ang nakasakay sa hubintong kotse. Ikaw lang pala, Layla. Binilhan ako ni Mama ng sasakyan ko para may gagamitin ako kapag nagtatrabaho ako. Malapit ka na palang magtrabaho. Iha, ay Layla. Pwede naman ninyo akong tawaging Iha. Maaga pa lang nang namatay ang papa ko. Kaya hindi ko naramdaman ang pagmamahal ng isang ama. At parang isang ama ang tingin ko sa inyo. Matanong ko lang, bakit napakaaga mong pupunta rito? Narinig ko kasi ulit ang hindi magandang pakikiusap sa inyo ni Kuya Desmond. Ay, nakakahiya nga dahil naroon pa ang nobya niya. Kalain mo, pinagdudahan niya ako na magnanakaw daw ako sa bahay niyo. Pagpasensyahan ninyo na sana si Kuya Desmond. Ay, sa totoo lang, napansin kong sobrang galit niya sa akin. Mas lalong magagalit yun kapag malaman niyang pinautangan ako ng mama niyo ng 20,000. Hayaan niyo po yun, Ama Fabian. Siya nga pala. Ito ang 2,000. Para sa mga anak ninyo. Salamat, Layla. Siguradong masisihan sila dito. Kakausapin ko si Mama kung paano niya kayo matutulungan para maipagpatuloy ni Boying ang kanyang pag-aaral. Ay, salamat na lang, Iha. Pero bahala na si Emma kung paano ang magiging kapalaran niya sa abroad. Ang sabi niya, tutulungan daw niya kami sa aming kabuhayan.
Nagulat ako nung nakita kitang nakatayo sa harapan ng aming paaralan, Charmy. Anong ginagawa mo doon? Inimbitahan ako ng kaibigan kong nagmerienda sa harap ng paaralan ninyo. May kotse ka na pala? Binilhan ako ni Mama dahil kakailanganin ko kapag nag-umpisa na ako magtrabaho. Ay, dapat lang. Noon pa sana, dapat may kotse ka. Saan ba kita ihahatid? Susunod ako sa'yo. Uwi ka na ba? Bibisitahin ko pa sana si Dexter sa ospital. Hindi pa pala siya nakalabas ng ospital? Maswerte siya at nabuhay pa siya. Talaga sigurong gusto nilang patayin, ano? Layla, para lang sa atin to, ha? Alam mo, naawa ako sa matandang yun. Si Ama Pabian ang ibig mong sabihin? Oo. Kawawa talaga ang matandang yun. Si Desmond, ngayon lang siya pumunta dito sa bahay namin. Ano kaya ang pakay niya? Pwede ba kitang makausap? Ha? Pumasok ka dito sa napakasimpleng bahay namin. Sa labas na tayo mag-usap. At baka biglang guguha ang lupa o magkaroon ng tornado at masirap ang bahay mo. Ayaw ko pang mamatay. Grabe naman ang sakit ng pananalita ng lalaking to. Ay, matanong ko lamang, sir. Ano ba ang may paglilingkod ko sa iyo? Masakit ang loob ko. Kinompronta ko si Mama. Pero pinagalitan niya ako. Ikaw pang kinampihan niya. Wala naman kasing masama akong ginawa. Huwag ka nga magmalinis. Ha? Kung hindi ako makakapagpigil, kahit nandito ako sa pamamahay mo, tatamaan ka sa akin. Akala mo siguro, aatrasan kita, ha? Ha? Ano? Lalaban ka? Ha? Kahit sabihin mo kay Charmy yan, mas magandang malaman niya. Akala ko mag-aaway kayong magkapatid kanina, Layla. Kung minsan, hindi ako pinapakinggan ni Desmond. Alam niya palang pumunta ako kina Ama Pabian. Kung hindi sinabi ni Desmond, hindi ko rin malalaman. Hindi ko po ba nasabi sa inyo? Hindi ako galit sa'yo. Naintindihan kita. Pero nagulat ako sa sinabi ni Kuya Desmond. Mas bagay daw sina Charmy at Dexter. Alam kong nasaktan ka sa sinabi ni Desmond. Ang pagpasensyahan mo na lang siya, ha? Alam kong may nangyari sa kanila kay Charmy noon. Kung mabubuntis siya, kailangang pakasalan niya. Talagang nagtataka ako kay Kuya Desmond. Ayaw niya talaga si Dexter para sa akin. Hindi ko alam kung bakit ayaw niya si Dexter. Marami nang pinagbago si Dexter. Naalala ko ang sinabi ni Kuya Desmond na may iba siyang mahal. Pero may kasintahan daw ito. Kaya paghihiwalayin niya sila. Sino kaya yon? Sumama ako kay Layla nang wala akong alam na puntahan. Hindi mo naman ako
maasikaso. Hindi naman problema yan, Charmy. Pero makikita ka ni Dexter at ganyan ang pananamit mo. Ha? Lalo na kung dadalawa lang kayo. Hindi kaya siya matutokso sa'yo? Ano? Desmond naman. Anong ibig mong sabihin? Bakit natatawa ka? Akala ko ba wala tayong problema? May nangyari na din sa atin, kaya dapat pakasalan mo na ako. Ano? Ang pinagtataka ko sa'yo, kung bakit ayaw mo si Dexter kay Laila. At dinadamay mo pa ako. Kahit ganito ang pananamit ko, may dignidad ako, no? Sobra akong nagulat. Biglang pagbukas ni Kuya Desmond sa pintuan. Mama? Bakit, Kuya Desmond? Hindi ikaw ang kailangan ko, Layla. Si Mama ang gusto kong kausapin. Oh, bakit ang lakas ng boses mo, Desmond? Wala ka na bang respeto sa akin, ha? Paano hindi ako magagalit, Mama? Pinautangan niyo si Ama Fabian, ha? Napakalaking pera. At alam niyo, gagastuhin lang ni Emma yon sa kanyang pangingibang bansa. Kuya Desmond! Huwag kang makialam, ha, Layla. Kung hindi, makakatkim ka sa akin. Hindi ko akalaing makakarinig ako kay Kuya Desmond. Oh, hindi sana ganyan ang sinabi mo sa kapatid mo. Bakit mo idinadamay ang kapatid mo, ha, Desmond? Hindi na kailangang sabihin ko sa inyo, Mama. Marami siyang nililihim sa akin, eh. At saka, ba't ganun na lang? Ba't napakabait nyo kay Ama Fabian, ha? Oh, iho. Wala namang masama kung tumulong. Nagmamakaawa si Ama Fabian sa akin. Nangako siya na babayaran din niya. Yung ginastos niya na pagpunta sa ibang bansa. Utang ba talaga? O tulong? Desmond! Mabuti pang huwag na nating pag-awayan yan. Nagmamakaawa ko sa iyo. Bigyan mo naman ako ng kahit konting respeto bilang ina mo. Hindi ko alam kung ina ko ba talaga kayo. Desmond! Hindi mo dapat binanggit ang ganyan sa akin. Paano? Si Layla na lang ang nakikita nyo lagi. Desmond, anak, inuulit ko, ha? Huwag mo akong gagalitin. Kailangan nila ang pera. Ha? Yung pagmamahal sa isa't isa. Ang importante. Naintindihan mo. Desmond. Talagang nagulat ako, Mama. Talagang galit na galit si Kuya Desmond. Ngayon ko lang siya nakitang nagalit. Oh, Layla, anak. Hindi ko rin maintindihan kung bakit ganun ang ugali ng kapatid mo. Pinalaki namin siyang mabuti. Bakit parang nagulat kayo, Mama? Wala. Meron ba kayong iniisip? Parang naguguluhan kayo. Bayaan mo na, anak. Huwag mo na siyang gagalitin, ha? Para lalong hindi magalit sa atin. Di ko gusto na may mga hindi kayo pagkakaunawaan. Iyan din ang hindi ko naiintindihan, Mama. Kung bakit galit na galit si Kuya Desmond. Hindi niya ba alam na palagi kang pumupunta sa bahay nila, Fabian? Wala naman pong masama, Mama.
Oo, walang masama. Wala namang masama kung papasyalan mo. Wala naman kayong ginagawang masama doon. At wala ding masama kung bibigyan mo siya ng pera. Kayo rin na nagsabi, Mama, na hindi masama ang tumulong. Pero, hindi ko maintindihan. Bakit naaawa ko kay Ama Pabian? Mga kaibigan, abangan bukas ang arugtong ng kwento sa rekwerdo ni Laila dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Mula sa panulat ni Delphine Dumayas at sa direksyon, Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. In love with you till the end. But times change. Bombo Radio. Yari ang dugang nga mga tips agad makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agad i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agad mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, maggamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agud hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung maggamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ika-apat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off